Nabudlayan ang mga ati nga makapangita sang pwesto agod nga plastaran sa ila baligya sa palibot sang Haro Plaza. Sa interview sang Bombo Radio kay Rina Magbanwa, isa ka ati nga nagapuyo sa barangay Lanit, Haro, iya ginsaysay nga sang nag-abot pa lang sila sa plaza kahapon. Ginbutang nila sang makadali ang ila dala apang may nagpaandam na sa ila nga ipanghaboy ang ila baligya kung hindi nila pagkuhaon. Nagsaylo-saylo man sila sang pwesto. Isa sa area nga ginutudlo sa ilang ang madamo sang kabataan nga nagadinalagan kag aso lang halin sa tambutso suno sa iyang ilang nga customer. Nagdesisyon ang iban sa ila nga magligad na lang sang gabi sa plaza agod temprano pa nga makapwesto subong nga aga. Pahayag pa sini wala sila ginhambalan nga magkuha sang permit apang ang ila ginahingyo kuntani amo nga maayo man ang lugar kung sa diin may makabakal man sa ila nga mga produkto. Lakip sa ila ginabaligya mo ang bulong kag mga bag kag wallet ang nga humana sa nito. May mga upod man si Magbanwa nga mga senior citizens kag may yara man nga halin pa sa probinsya sang Iloilo. Gimaras kag kapis nga nagahimo man o ko nagahingamo man nga maka-income kadungan sang pista sa Haro. Inakang sa kanila, kaya imbutang lang namon kadali ang amon mga dala. Kung hindi nyo nakadalon, ipanghaboy ko ang inyong mga dala kag mga baralya. Di wala kami kayo na kung nagakalhin-balhin kami. Di ka nagabalman si Kunsya nga hulat-hulat lang sa buwas sa makapisto kung may ara nga bakanti. Nga nagabalman siya nga dito kami sa may naagi na pala insulugan. Sige nantaw namon daw. Kung man pala sang kalakyan, pag wala digawa tao-tao. Kapin pa may kabataan bala nga nagadinalagan sa karsada. Mabudlay man katama. Kung iway di siyang kuba. Ito medyo pabudlay man tan. May ara man kami pinapa-eskwila. Kinanglan man namon ang tawag bala nga pamaligya man. May mga pundo man kami nga mga ginpang-utangan at nga ginpang-kuan namon sa mga bugas at mga pagkataon sa kabataan namon. Antes kami maglakat dire. Gasaligan kami ay pista may damo tao mambakan.